Tuwig 1975 sang unang naging patigayo ng pagtaltal sa Jordan Guimaras. Sa paglakat sang tinuig gining aktibidad ang naging popular na hindi lang sa mga Guimaras noon, kundi bisan sa mga nagikan pa sa ibang nga lugar. Ang pagtaltal ang reenactment sang kasakit ni Jesucristo tubtob sa paglansang sini sa krus. Ang mga kahiwatan ang nauntat sa sulod sang 3 ka tuig tungod sa pandemya nga dala sang COVID-19. Sa karon ng pagtaltal sa Balaan Bukid Foundation Incorporated, handa na ang liwat ini nga ipatigayon. Pagtaltal sa Balaan Bukid sa Jordan Guimaras, masaksiyan sang aton mga kapuso sa Biyernes Santo. Kaangot sini makaupod ta subong sa spotlight ang presidente sang pagtaltal sa Balaan Bukid Foundation Incorporated nga si Mr. Bartolome Togonon. Good morning, Sir Bart, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning sa tanang mga viewers. Sir Bart, madugay-dugay man ang paghulat sang aton ng mga kapuso para liwat masaksihan ang pagtaltal. Kamusta na ang pagpanghanda sang foundation? All set na ang aton mga cast of characters. Subong man ang aton security plan para sa pagiwat sa pagtaltal sa Balaan Bukid sa sining palabuton nga Biyernes Santo. Nangin challenging ini para sa foundation tungod kay madugay na nga wala kita makahiwat sang pagtaltal 3 years ago. Nani ang foundation nagpang-recruit sa mga bag-o nga mga cast of characters agud nga mapun-an ang mga naghalalin o kung ang nagbakasyon nga mga cast of characters. Kag subong man nangin challenging para sa foundation tungod madamo sa mga kagamitan katulad sang props, costumes, equipment para sa pagtaltal nga nagkalapirde tungod sa sulod sang 3 ka tuig nga wala makahiwat ang pagtaltal. Yes, as you've mentioned, Sir Bart, 3 ka tuig na nga nag-untat bangod sa pandemya. Ano naman ang mga dapat bantayan sang mga kapuso naton sa pagpanumbalik sini? Ang ikitaron sa aton nga mga bisita, mga turista, kaysa subong bag-o ang aton direktor. Subong man ang aton mga cast of characters, mga aktor. Gina-expectar naton nga may lain-lain nga mga eksena, nga mga blocking, action ang kinahanglan nga yatag sa atong direktor sa pagdirihir agud nga mangin maayo ang presentasyon. Kay may mga bag-o kita nga mga location, mga lugar sa diin eksena pagkahiwaton. Sir Bart, pwede ta bala mapatpat specifically ang dalagan sang reenactment kag kung diin nga mga lugar dapat magpadulong ang aton nga mga kapuso para makasaksi sini? Una, ang aton nga pagtaltal sa Balaan Bukid magasugod sa Smolis Plaza sa diin ang pagsulod ni Jesucristo sa sulod sa Jerusalem. May mga eksena kita dira pagahiwaton. After sina, maproceed kita sa San Juan Bautista Church nga sa diin si Jesucristo gindakop. Pagkatapos sinang eksena, maproceed kita sa Jordan Municipal Hall nga sa diin pindala si Jesucristo sa kay Pilato at kay Herodes. Pagkatapos sina, maproceed kita going to Balaan Bukid. Sa sina, may ara kita nga simple nga small scenes katulad sa Ruro, mayara kita dira nga ang mga babayi sa Jerusalem nagilibion, nagatangis sa kay Jesucristo, kag may isa ka babayi nga naghatag sang tubig para paimnon siya. Pagkatapos na sa Barangay Huskin, mayara kita nga si Simon Siren nagbulig kay Jesucristo sa pagpasaan sang krus. Pagkatapos sina, proceed kita sa Huskin Food Court. Nga dito sa medicine nga si Veronica
trapo sa buya ni Kristo kag maproceed kita pakadto sa balaan bukid sa may lunok nga didto si Judas nagbitay sa iya kaugalingon tungod sang iya ginhimo nga kasalanan sa iya nga Ginoo. Proceed kita sa katapusan didto sa balaan bukid nga igapalansang ang aton si Jesucristo dito sa Golgota. Kanami lang Sir Bart kay mabatsyagan gid sa nga aton nga mga tumalanaw kag mga deboto naton kung ano gid ang tudtuod ginatabo bangod sa reenactment kag for sure Sir Bart dagsa naman ang mga bisita kag turista sa Jordan sa Biyernes. Ano naman ang panugyan mo sa publiko para hilway man sila sa katalagman? Apisar nga hindi na obligado kita nga magsuksok sang face mask. Ang kondisyon nag-advise gid sa mga bisita naton kag mga turista nga magsuksok sa gihapon sang face mask kay tungod ginalauman namon nga madamo nga magdagsa nga mga bisita, turista kag kinahanglan naton puritiran ang aton kaugalingon sa pagsuksok sa gihapon sang face mask. Kag sa aton nga mga kauturan nga may mga edad-edad na kabay nga hindi kamugid magbulad sa initan tungod ang Biyernes Santo pertigid ka init kag magpaiwas kita sa heat stroke. Madamo gid nga salamat Sir Bartolome Tugonon sa tiyempo ginhatag mo sa amon sa bunga aga. Maayong aga. Mayong aga.